Kagyari naman ang mga pampagood vibes nga pabalo namon sa inyo sining nga weekend. Swimming pool nga yara sa tiilan sang bulkan Kanlaon. Swimming pool nga may higante nga bato. Swimming pool nga ginbansagan pinakatugnaw sa mga resort sa Negros kag ang entrance fee 20 pesos na dala na dira ang swimming. May mga oras nga nagakatabunan ini sang fog. Inang aton diskubrihon buwas sa tripping ni Ruming sa alas 10 sang aga. Kag isa naman ka nursing graduate, masami nagaupod sa mga medical mission, kag karon may masobra 200 ka mga pamilya nga nabuligan sa mga medical mission. Aton siya kilalahon naman sa Baganihan sa Sunday.